Gikan sa 106.7 DYIS FM Radio Ugyon, ari ang Ugyon Balita. Impormasyon kag mga pahibalo. Ugyon Balita. Maayong hapon sa tanan. Gikan sa ulot balitaan ka Radyo Ugyon. Yari na Ugyon Balita, Oktubre 16, 2023. 20 million pesos nga supplemental budget aprobado na kasangguniang bayan. Taxi driver ginkilala ka banwa. Duha ka estudyante ka SPCES nang ibabaw sa patag ka matematika. Iloilo Zero Open Defecation Program lakip sa best practice sa Pilipinas. Presidente Bongbong Marcos opisyal nga ginunsar ang food stamp program bilang cornerstone project. No work, no pay sa Oktubre 30. Ginaprobahan na kasangguniang bayan sa ika-42 na regular session. Oktubre 16 ang supplemental budget kay General Fund ngayara sa 20,725,523 pesos. Ini ang nalukar para sa additional AX ukon assistance sa individuals in crisis situation, donations, gasoline, oil, kag lubricants, government vehicles, construction ka municipal buildings, kag improvement ka footwalks, kag landscaping ka public plaza, kag duba nga pondo para sa office supplies expenses. 20 million pesos na supplemental budget aprobado na kasangguniang bayan. Ginpasidunggan paagi sa isa ka resolution ang isa ka tampad nga taxi driver nga si Roberto Soquera Sumbo, tumando ka barangay Sangkate, Santa Barbara. Kung sa diin si Mr. Sumbo ang nakakita ka isa ka bag sa sulod sang iya taxi sa Oktubre 2, 2023 nga may sulod nga kwarta kag mga importante nga dokumento. Kag ini iya gin-turn over sa isa ka local radio station kag nabalik sa matuod nga tag-iya. Si Mr. Sumbo ang anay man ginpasindunggan ka Honesty Award gikan sa New Iloilo Airport Taxi Drivers Association sa Disyembre 2022. Honest taxi driver ginkilala ka banwa. Ginpasidunggan ka banwa paagi sa sangguniang bayan resolution ang duha ka estudyante ka Santa Barbara Central Elementary School nga nagibabaw sa patag ka matematika. Inisanday John Emil M. Espino, Special Science Elementary School ka SBCS nga nakakuha ka Silver Award sa Hong Kong International Math Olympiad Final Round nga giniwat sa Hong Kong. Kag si Lu Anika P. Ares, Special Science Elementary School ka SBCS nga isa ka top scorer sa Mathematics Trainers Guild Philippines Qualifying Examination for Public Schools sa Puso. His success was Pamatiyan ng payag ni SB member Monmon Sudosta. His success was a source of pride and honor to his family, the school, and the community at large, a trait worthy to emulate of his peers. Now, therefore, a motion of SB member Christine Marie G. Robles and was unanimously seconded be it. Resolved as it is hereby resolved to congratulate Jamiel John M. Espino, Special Science Elementary School of Santa Barbara Central Elementary School, for winning Silver Award in the Hong Kong International Math Olympiad Final Round held in Hong Kong. Duha ka estudyante kay SBCS nang ibabaw sa patag ka matematika. Nalakip sa Best Governance Practices sa Pilipinas ang Zero Open Defecation o kung ZOD program ka Iloilo. Kung sa diin nakabaton man ang probinsya kauna-kaunahan nga galing Pook Award, ang entry ka probinsya ang ginatawag mobilizing communities through people-centered Zero Open Defecation movement towards a sustainable sanitation in the province of Iloilo. Ang isa sa mga finalist nga ginpaidalom sa screening para sa award. Ang probinsya may yara lamang sang 5 ka milyones ka pesos nga ginalokar para sa programa kada tuig. Apang subong nang indireksyon na ini o kung handom kakadamaan ang Zero Open Defecation o kung ZOD. Iloilo Zero Open Defecation Program lakip sa best practice sa Pilipinas.
Ginpirma na ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang Executive Order No. 44 sang Oktubre 13 na nag-establisyar ka food stamp program bilang isa sa mga hatagan niya sang prioridad. Kung sa rin ang nasambit nga EO ang ginpagwa sa publiko sang Oktubre 15. Kag ang pag-implementar ka food stamp ang pangunahan ka ahensya ka DSWD bilang isa sa mga nagapanguna nga government entity na responsable sa pagpatuman kag pag-manage ka social welfare development program sa puso. Presidente Bongbong Marcos opisyal nga ginlunsad ang food stamp program bilang cornerstone program. Ipatuman ang no work, no pay policy sa tion ka barangay kag sangguniang kabataan election sa Oktubre 30. Ginapahanumduman ka Department of Labor and Employment o DOLE ang mga employers nga sundo ng payment wages sa mga report sa haubra sa holiday, Lunes nga adlaw. No work, no pay sa Oktubre 30. Kag ang muyadtong natipon nga balita subong adlaw. Tutugwa sa parang nga oras kag istasyon. Sa DYIS FM 106.7, ini si Allyza Cordero. Kag ako si JJ Bordon. Maayong hapon. Inyo nabatian ang mga natipon nga balita, impormasyon kag mga pahibalo. Nagikan sa Ugyon News Center.